nga moyo kita. Amay nga langit noon, Diyos labing balaan, Lord. Madamo nga salamat, Lord, nga nakabugtaw naman kami sa sini nga adlaw, Lord. Kabay pa, Lord, nga maging maayo nini nga adlaw para sa amon, Lord. Lord, ari naman kami, Lord, sa pagtipon sa sini nga frequency, sa pagtuon sa imo mga pulong, Lord, nga mabasa namon. Kabay pa, Lord, nga ini nga mga pulong maintindihan ginamon kag amon gid butang sa amon nga paminsaron. Lord, ikaw nang bala sa amon tanan-tanan, Lord. Ginabalik kong tanan nga pagdayaw sa imo, Lord, sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. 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 Ang aton nga verse subong makita siya sa Salmo 96 bersikulo 2. Magkanta kamo sa Ginoo, pagdayawan ninyo siya. Isugid adlaw-adlaw ang maayong balita nga siya nagluwas sa aton. So, ako na i-open ng sharing, no, para makashare nagit kita sa aton nga nabasa, no. So, sino pang gustong mag-share, open lang ang control. Breaker. Tino, go. Mayong aga sa imo control, no? Sa bukos nimo nga panimalay. Ako nagadaya ko pasalamat gid sa Ginoo tungod sang isa ka adlaw nga kabuhi nga iya naman gindugang sa akon bukos nga panimalay. Kabay nga ang Ginoo magapakamayo gid sa aton supong nga aga sa tanan-tanay nga mga modulator nga nagamonitor sa sini nga frequency kag sa nagasubaybay man sa aton mga kauturan sa aton YouTube channel nga kita sa RCCM Jesus is my Redeemer, no. So ining aton talakayan subong aga isa ini ka simple lang mga dinala, no. Hambal sang ibang gani pagbugtaw mo sa aga, Jesus, ikaw sa huna-huna ang dughay ko nagakaamba sa dakong kasadya, no. So pagbugtaw sa aga dayawon ang Ginoo, no, paagi sa ambahanon, no, apang ano nga mga ambahanon nga nagahatag sa kadayawon sa Ginoo kay ang pag-amba nagadubli kuno ang merito sa pangamuyo nga ginahambalang pala, no. So ini nga mga ambahanon kung ini nagasanto sa pagdayaw sa Ginoo, no. Di ko kay sa tana may mga ambahanon mga wala nagadayaw sa Ginoo mo nagadayaw maniya sa kadayawan sang aton pangontra sa Ginoo, no. Nagadayaw sa kadayawan sa malaot nga espiritu, no. So saya sa aton nato ng aton nga ginaamba nga ina pagdayaw gid sa Ginoo, no. So kay nagasiling diri magakanta kamo sa Ginoo kag dayawan ninyo siya. Isugid adlaw-adlaw ang maayong balita nga siya magaluwas sa ato, no. So sa mga tao iya nga nagakabuhi sa pulong sang Ginoo, ara na gid inaya sa iya tagipusoon ang pagpaalinton, pagpaampit sang kadayawan kag ang Ginoo si Ginoong Hesus amugid ang nagdala sang kaluwasan, no. So ang pagsugid o kun pagpaalinton o kun pagpantala sang maayong balita isa ini kadako nga pagdayaw sa Ginoo tungod kay ginaamon ang kinagay sa English nga gina-share mo ang pulong sang Ginoo pero gina-share mo ang kadayawan sang Ginoo nga natabo sa imo mismo kaugalingon kay dira nimo ma-prove, no, nga ang Ginoo buhi kag naluwas kagid sa tanan nimo nga kahul-anan tungod sa giya sang Espiritu Santo, no. Kay kung kaisa may ara mga din nagapaampit man kita sang pulong sang Ginoo pero ang iya lang sang iban iya, no, pero daw hindi naton bala ma-prove sa atong kaugalingon kaangay sini kay akon may madamo kong na eksperyensahan sa pag-share sa mayong balita, sa pag-share sa pulong sang Ginoo para sa kon ang
daily life, no, o kung ang prayer life nga pagbasa sa Biblia, pero sini magakanta kamo sa Ginoo kag dayawa ninyo siya, no. So gina-personalize ko ini. Wala ko gid ini gina-reflect nga pareho na si ilaw, mga naga-Bible sharing aga pa na sila dira. Nagakanta na sila sa pagdayo sa Ginoo. Hindi mo ni pag i-reflect sa iban, i-personalize mo. Magakanta ako sa Ginoo, no? Pero sini isugid adlaw-adlaw ang maayong balita. Hindi mo ni pag isugid, i-personalize mo ni. Amo na personalize mo bala kag usisaon mong imo kaugalingon. So pareho sini ang word of God is maayong balita. So ang maayong balita, ano bala ang maayong balita sa imo personal nga kaugalingon, sa personal nimo, no, personality. Ang balko sa word of God or Diyos ang Ginoo, sugid ko maayong balita, pero ang realidad ginasugid ko gid bala, no, ginapalinton ko gid bala sa akon isig ka pariyo, no. So sa realidad pwede ko gid mahambal nga ginasugid ko, pwede ko manihambal nga hindi ko ina mahimo, no? Tungod kay tawhano na ako, makasasada ako, wala ako sang kusog kagabakod sa pagpalinton sang matutuod nga pulong sang Ginoo. Kay ang pagsugid sa maayong balita dapat saya sa ato naton ini nga ini matutuo gid ini nga nagahalin sa Ginoo kag kita mismo nga nagapaalinton ginagiyahan kita sang Espiritu Santo. Kay kon aton lang ini nga wala man sang giya sang Espiritu Santo, kay ko kaysang nasulat pala sa Mateo, madamo ang nagakari sa akon ngalan, no, nagapantala sa maayong balita, apang ang Ginoo mismo wala nakakilala sa aton, o kung wala nakakilala sa imo, tungod kay wala kita nahiangot sing matutuod sa kabuhi kag sa grasya sang Ginoo, tungod kay nagahimo lang kita tungod sa aton personal nga katuyuan, no. So amo na nga dapat ang Espiritu Santo amugid ang magagiya sa pagsugid sini sang maayong balita para ang tawo nga makabati. Magahulag man ang gift of discernment, no, nga ikaw gali maayo kag ginpadala sang Ginoo, kag ang gift of interpretation magamanifest dito sa iya nga mainterpretar niya nga ang pulong nga ginadala nimo matuod-tuod gid nga naghalin sa Ginoo, tungod kay ara na mo nang ginatawag nga religious temptation nga maskin si silong nagasugid sang maayong balita nagarajit ina ko daw paangay na sang isa ka gear nga nagatiyog kag nagatiyog talunsay, no, wala nagabinungguanay agod nga ang grasya sang Ginoo kag ang pulong niya magamanifest sa aton sa isa kag isa, no. Samo nang ang pagsugid sang mayong balita dapat gid, no, saya sa aton nato naman ang nila kung sa diri sa COVID may bida nga gina sa protocol bala nga bawal walang mask, no, i-disinfect ang mga kamay, distansya na 1 metro, ang alamin ang katotohanan. Kumana diri sa aton, dapat alamin natin ang katotohanan agud pag-abot sa ulihi nga mga inadlaw ang aton mga hinimuan sa atubang sang Ginoo iyagid nga makamot, ano. So amo lang nang akon mapaambit, no, kabay lang ini magapadayon kag lunsay lang ina ang mga tinaga nga akong nga ginabuhian, lunsay fiction, no. Fiction na ina o kung hindi gani akon lang kaugalingon nga interpretasyon nga ayhan basi paagi sina kung ginagiyangin sang Espiritu Santo ina magatudok sa aton tagsa-tagsa katagipusoon ang pagbantala sa maayong balita. Mayong aga sa tanan kag salamat gid sa Ginoo. Madamo gid nga salamat sir sa imo nga isa naman ka manami nga sharing, no. So sino pa ang gustong mag-share? Open lang ang control
kontrol. Gumang may aga sa imo kontrol, may aga sa tanan-tanan nga mga naga-monitor na sa sininga frequency. Kaya salamat sa Ginoo kay nakabugta naman kita nga manami ang kondisyon. Kaya may pang magapadayon hasta sano ang aton nga ilikoton ini. Kaya ari naman isa naman ka dako nga reminder sa aton ang ini nga bersikulo nga aton nga ginatunan sa bungaga kung ano bala ang dapat naton nga himuon, no? Diri gina tudlo sa aton nga magkanta kita sa Ginoo para sa Ginoo, no? Ang aton diya nga kalantahon nga nablang mga Christian song, no? Kantahan naton ang Ginoo, no? Kag ibantala naton ang maayong balita, no? Anong maayong balita? Nga ginatumod sa sininga bersikulo. Ang maayong balita nga ara mismo sa Bible, no? Ang maayong balita about kaluwasan o kung parte sa kung paano naton baguhon ang aton nga kaugalingon. Abi niyo mga ka-station kung bantala kita gani sa mayong balita tapos nagakanta kita gani sa mga Christian song, kung mabatian kita sa mga hindi pa Kristohanon na masalaan ka pa buang, no? Tapos kung magbantala ka gani isang mayong balita na alin mismo sa Bible masalaan ka buang, no? Sa mga hindi Kristohanon. Pero damo ka din sa may encounter dayon ng mga pagtilaw, no? So anon ka bla ulihon ka dayon sa mga isang pa mga friends nato, no? Balon ka dayon nga do sisino ka gido ano ka gida do ano ka gidaw damo na lang blay ang balsi mo ilabi na gikon una ya tulokon niya sa imo ang imo ya blaya ng mga hinagyan sa una, no? Pero dapat na ya pakipatuan kag hindi na ya pag dibdibon, no? Kaya ang Ginoo amo na ang nakakita kung anong unod sa aton nga tagipusoon panguna-una. Amo na nga ginahambal sa sininga bersikulo nga kung anong aton himuon. Di pareho sa ginimo tadi adlaw lain-lain ang nagakontrol, lain-lain ang nagabantala sa mayong balita o kung nagapahayag sa mayong balita, no? Pagi sa sininga frequency. Hindi gali kita ya palagtasang malain nga balita kundi diri kita ya sa mayo nga balita. Hindi tayo pag himuon nga magpalapta kita sa malain nga balita o kung pareho na bala sa mga chismoso, mga chismosa, kung ano tayo ang nakita ya sa iya nga mga abyan, ano tayo ang ginapalakta niya, kung ano tayo ang nabalaan niya sa iya nga isi kapareho sa palibot niya, ano na yung ginapantala niya, kung ano na ginapalakta niya. So hindi ili na mayo kaya ginatudlo sa sininga bersikulo nga ipalapta ang mayong balita. Mo na gina-remind kita sa sining ng bersikulo kung anong dapat nato na mo. Ano bala ang mayong balita makapaayo, no? Ang malaing nga balita makapalain makaguba sa imo kagalingon, sa imo isig kapariyo, no? Simple lang nga verse pero kung basahon mo lang simple lang pero kung i-apply mo sa imo kagalingon dako ini
ang makabulig sa aton. Mga basa kita Bible, ilabi na gid subong sa nagakalatabo subong. Kung kita lang ya mag-intindi do hindi na kita kaintindi kung ano ang puno kagano ang punta sini. Pero initanan tugyan tani si Ginoo kay siya lang niya ang nakabalo. Kag padayon kita yang ginapabatyag sa Ginoo nga mabalik kita sa iya. Kay kung masalig lang kita sa aton nga siga pariyo nga tao, di way kita sang daktan nga mayo. Labi na gid sang nagapalaptas ang di mayo. Pilion ta ang dapat naton nga katuan. Ang langit hindi ang impierno. So malanakon nga ma-share control may ngagas na. Madam, ugit nga salamat man sa imong share, no? So, sino pang gustong mag-share? Open lang ang control. Good morning, control. Go, Bugnay. Okay, good morning sa tanan-tanan, sa tanan niya mga naga-monitor na diri sa sining frequency. Sa ato nga mga kaabyanan man, nga naga-tanaw, no? Nagabaga nabukas ang ato niya account dira sa YouTube channel, no? Sa RCCM Jesus is my Redeemer, no? Sa inyo tanan mayong aga, kabay nga ang Ginoo magpakamayo sa atong tanan-tanan. So dire bala, no, nagapahayag dire nga dayawan ninyo ang Ginoo o kung mag-amba sa mga ambahanon, no? Mag-amba sa ambahanon sa Ginoo, magkanta kita sa Ginoo, no? Kag isugid ta ang mayong balita nga ginluwas kita. So, buot silingon nga dapat amo na gani nga dapat kita nga mga Kristohanon dapat ang haton nga kantahon mga parte na sa Ginoo, mga Diyos nun nga mga ambahanon, no, hindi sang mga kanta nga mga kalibutanon, no. Dapat ang haton nga pagkakantahon ang para sa Ginoo. Amoy na nga mga ambahanon niya ang dapat nga atong pagkakantahon kung kita ara na kay Kristo. No, kiti kung ara kita kay Kristo, wala na kita nagakabuhi sa kalibutanon nga pagkabuhi, no? Ara na kundi ka Diyos nun na nga pagkabuhi ang aton, nga sulod kita kay Kristo. So kinanglan ang aton nga pagkakantahon amo na ining mga ambahanon nga para sa Diyos. Amo ini nga mga kanta, hindi kay mga ambahanon sang kalibutan na kung ano-ano dira mga kanta, no? No, ina nga mga ambahanon niya nagadayaw inaya kay Satanas. Di Kristohanon kita, nagasunod kita kay Kristo. So dapat likawan naton ina nga mga ambahanon, no? Kinanglan aton nga kantahon ang mga ambahanon niya makapahimaya sa Ginoo. Tapos sambal dire nga isugid, no? Isugid naton ang maayong balita, no? Nga naluwas kita. Silingon kung ano ang aton na angkon nga kaluwasan, anong aton na angkon sa pagsunod naton sa kay Kristo, dapat isugid naton ina sa aton nga mga kaabyanan, no? Sa aton nga mga relatives, sa aton nga mga ka-office mate dira, no, dapat i-share naton ang word of God, ang pulong sang Ginoo amo nang isugid ta. Kag ang mga maayo nga mga butang nga nahimo sang Ginoo sa aton since nga nagbalik kita sa iya o kung nagpangalagad kita sa iya, no, amo yun ang buot silingon nga kinanglan i-share naton kung isugid naton ang maayong balita nga naluwas kita, no, ipaambit ta sa aton nga isiga pariyo sa aton nga mga amigo, no, isugid ta na, ipaagi sina kung makita man nila sa aton kabuhi nga matutuod jali bo ang isugid niya nga kaluwasan naton, kung makita man na sa aton mga buhat mo, no, ti amo na kinanglan nga magkabuhi kita, no, suno kay sa kabubuton sa Ginoo, no, suno kay Kristo, no, magasunod kita sa kay Kristo, no, nga Diyos nun nga pagkabuhi bala, no, wala kita nagahimo sang mga bagay-bagay nga hindi makapahalipay sa Ginoo kag ginang kasawayan naton. Kita nga mga Kristohanon iya mga station kwan kita mo kumaga
silaw kita sa mata sang kalibutan, no, sa mata sang mga tao bala nga wala pa sa Ginoo, nga wala pa gid sang relasyon sa Ginoo, wala pa nakilala sa lubos sa Ginoo. Silaw kita mo, gamay lang nga bagay nga mahimo nato niya, gamay lang nga ligtas dira, no, makasala ka lang da gamay kuanang kadayon, istoryahan kadayon ang balang din ay amo ni mo na nagasimba man isa nagamo na amo ni ang iyang reliyon tapos gahimo sa mo na bla. So dapat nga tinguhaan naton, no, bilang Kristohanon tinguhaan naton nga magkabuhi kita nga suno sa kabubuton sa Ginoo, no. Hindi man naton gid ma-perfect pero tinguhaan ta mula na sa inanglan nga hindi kita mangin kasawayan mula sang kalibutan, no, sa mga tao nga wala pa sa Ginoo. Kay ti ina sila ya kuan pa na mo, kumbaga ang ila ginalantaw nang sala mo lang ang imo ya maayo nga himo duay na sila ya. Amo na gani nga siling nila nga na sa isa mo kagagatos, no, sa 100 mo ka maayo nga nahimo, no, nga maayo nga imo mo nga maayo 100 nakasala ka lang ka isa, malimta na nila ya ang 99. Amoy na ang amoy na ang realidad, kagamoy na ang tao. So dapat kita tinguhaan naton nga magkabuhi suno sa kabubuton sa Ginoo. So kinanglan, no, magbasa gid kita sa Biblia kay amoy ini ang aton nga giya, no, sa aton nga pagkabuhi bilang Kristohanon, no, bilang Kristiyano. Amoy ini nga aton nga giya ang Biblia. Amoy ning nagahatag sa aton sang laygay sa adlaw-adlaw nga tanan. Amoy ini siyang nagatudlo kung ano ang dapat naton himuon. So amo lang na siguro control ang ako niya ma-share sa ning aga. Good morning luwat sa tanan-tanan, di kabay nga ang Ginoong Dios magabadayon sa pagpakamayo sa aton tanan-tanan. Madamo gid nga salamat Buknay sa imong isa naman ka manami nga share, no. Sino pang gustong mag-share, open lang ang control. Go, Matay. So, sa liwat mayong aga sa tanan nga nag-monitor sa sining frequency. Padayon kita sa aton nga hilikoton sa kada aga sa address sa RCCM, Jesus is my Redeemer. Ang inibalang book sang Psalms nagapahayag ini sa iya nga mga katawhan, kaga iya nga mga linuwas, kaga sa iya nga mga kaanakan. So may duha ka bagay kita nga talupang doon sa siningaga. So ang amba sa mga pagdayaw inahimo ini sang mga katawhan nga matutuod nga ginluwas sa Ginoo. So ang mining kalipay sa Ginoo nga ang iyang mga katawhan nagakanta sa mga pagdayaw. So nalipay ng Ginoo maglantaw sa iyang mga katawhan. So kung aton talupang doon sa piyak naman nga bahin, na-encounter ko ni sa una sang bago pa ko naging Christian, bago pa ko nag-born again. So nga nag-upod ka dara sa sinanga sikta nga kung baga daw hindi gid nila naintindihan ang kabuhi sang born again Christian. Kaya sa amon simbahan nag-praise and worship kami gamit na sa salimpasang klaro na di katama rin sa salmo nga dayawon ta ang Ginoo sa mga tulunggon, mga instrumento nga magahod nga rin na di mabasa nato na di sa salmo. Tamo na nga sa amon simbahan nag-praise and worship kami da. Ano bala kasadya kung nagadayaw ka sa Ginoo? Kung may mga tao nga especially ang tao nga wala sang matutuod nga relasyon sa Ginoo, hindi nila maintindihan. Kaya kung mag-praise and worship palakpak kami ang mga instrumento do siguro sa ila do kagansal, pero kung sa
instrumento gani sa kanta nga pagkalibutan, di sila matak-an. So amo na siya kinalain nga ang ini nga verses, ini nga verse sa Salmo nagapahayag ini sa matutuon nga mga linuwas. No, kita nga mga linuwas ang Ginoo na luwas ni Jesus Christ. Amoy ni ngaton nga ginahimo nga nagadayaw kita sa mga kalantahon sa pagdayaw sa Ginoo, kagupod ang mga instrumento nga magansal. So amo na siya. Kay tiko aton nga dumdumon to ang sa kabuhi ni Pedro sa dira nga ginpriso siya. Anong ginhimo nila? Nagdayaw sila sa Ginoo. So nakibot lang sila nga nag-abri ang bertahan sang prisuhan nga wala kabalo ang gwardya. So dako gid katama ang mahimo sang mga katawan sa Ginoo, labi na gid nga nagadayaw pa siya, nagaamba ka sa mga alawiton, sa mga pagdayaw sa aton gamhanan kagbuhi nga Dios. Isiling pa niya sa sininga verse, isugid naton sa bugos nga katawhan kaga ambal niya ang Ginoo nagaluwas sa tanan nga kapungsuran kagamhanan gid siya nga Dios. So klaro katama ko naton siya talupang doon ini nga mga verses. So hindi na siya ma-appreciate sa mga katawhan nga wala sa Ginoo. Ang mga pagdayaw kag pag-amba sa mga ambahanon hindi niya ma-appreciate sa mga tao. Sa baylo nga kung makasimba sila, nagansalan sila, hindi sila mamati. Huwag sila gaupod sa mga kanta. Amo na siya. So, pero kung sa aton ay mangrabahin, dira nagakalipay ang Ginoo sa dira nga magadayaw kita sa iya. Magadayaw kita sa mga lawiton. Kaya di pasalamat kita nga ara na kita nagalakad sa kamaturan. Dapat mahinalungon na kita sa aton nga ginakanta. So nagkakanta-kanta makita sa kung kaisa sa mga lingaw-lingaw, sa mga bijoki, karaoke, sa aton lang tagsa ka puluyan. Dapat nga mahinalungon kita sa aton nga ginakanta. Kay may kanta nga nagakanta ka, way kagabalo gali ang imo ginadayaw, ang kaaway na. So sa dira nagasugod nga, so nagapangita gid sang paagi nga ang kaaway mag-interbinar. So dapat mangin-wise kita sa aton nga pag sinarayo sa kadadlaw, sa aton nga gawi. So kanami bala batyagon kon nagadayaw ka sa Ginoo kay sampol mayara ka mga problema, may mga palaligban ka. So kanta ka lang sa mga pagdayaw sa Ginoo, makibot ka lang daw tauhay na dayon sa imo pamatsyag. So malipatan mo na dayon. So muna sa kanami kon madinayawon kita sa Ginoo kag mapinasalamaton kita kag nagasunod kita sa iyang kabubuton kag plano sa aton nga kabuhi. So wala na kita sa iban nga sundon kundi subaybayon nato ni samtang may kusog kita, makatindog kita, makalakad kita kag makabati kita. Hindi naton pagsayangon ang aton nabilin nga oras, aton nga inadlaw. Iti how many years malang aton nga tiners nga kalibutan. So base bala mag-abot ang adlaw nga sukmatan sa Ginoo. Ano ginhimo mo sang pag-gross ka pa. Muna kabudlay bala kasakit na sa aton nga kung mag-abot na nga adlaw sa aton. So kay nakabalon na ta sa kamaturan, di magalakat kita. Tinguan naton nga paglakat sa pagkamatarong kag pagkabuhi nga ara sa kabubuton sa Dios. So kanami no kun madinayawon kita sa Ginoo, mapinasalamaton kita. So mula na akong ma-share control, damo nga salamat kag God bless sa tanang stations. Madamo gid nga salamat Amigo Bantay sa imo nga manami naman nga sharing no.
So, sino pa ang gustong mag-share? Open lang ang control. Morning control. Go, sir. Good morning sa tanan, no? Nag-monitor, nag-silent monitor. So, nga lang verse, no? Nag-siling naman diri. Yeah. Magkakanta kita, no? Sa Ginoo. Agdayawon ta. Isugid ang aton na dadlaw na pagluwas ka aton. So, kita, may pangadi kita bla. Actually, ako ko naman ang nabalaan mo. Tik katoliko ba mo? Kami sa balay sa una, kadabi ka nag-rosary, no? So, sa nagsaylo ko di big girl, diri sa laya, ilang prayers, may, ginaya, may kanta gid. So, matawag nila na worship song, no? More sila sa kanta, sa opening may kanta, then may prayers. Ito nga, may passage of verse, then sa katapusan may kanta naman, no? So, mo na siguro ang ginanamin nga pasalamat kita, no? Hindi lang kapaseryoso sa aton, no? Dapat dalon naman sa pagkanta, no? Pagdayaw sa Ginoo. So, ang pagpasalamat na sa Ginoo, isa na siguro sa subong, no? Sa adlaw nga buhay kita, no? Or butang pa lang wala kita malatnan sa COVID, no? Halin sa last year, no? Isa na nakamayo nga pagpaprotekta sa Ginoo sa aton, no? Namakuda mo na nagkalagi, tamo na nagkala-lockdown, nag-ECQ, pero sa aton di, sa aton nga grupo di, sa aton di nga side, no? Do, tanan as is kid, no? Okay, kid, intact kita. So, nagkakadugangan pa tagani. Basta hindi ka mayuan, ang Ginoo ya, willing na iya magano yan, no? Mag-guide sa aton, magbuli sa aton. So, dapat na in every single, single blessing nga mabaton ta, dapat magpasalamatan ta sa Ginoo, no? Isa na sa mga siguro sa mga natin sa Ginoo, no? Pagi sa iban nga tao or sa iban mga bagay. Pagbugtaw ta kun naga, pwede tanan ng pasalamatan liwat, no? Nagitugyan naman ta, gitagaan naman ta chance, no? Pag buwi liwat sa sining kalibutan, no? Tapos sa pagtulog sa gabi na salamat nga tanan nga ang bilog adlaw, so naging sulhay lang, duway ka nabudlayan, pero sa wala pa magtabo ang mga dapat matabo, yung mga problema ka kung paano mo i-handle, i-manage. Pero nagtakop lang adlaw, so tanan to na kung paano man, no? So ara ginang Ginoo nagagay sa to, no? So muna dapat na siguro gantagit ng time chance nga magkapasalamat sa iya through sa pag worship or sa pag prayers. Siguro extra song nga ihalad sa Ginoo, okay na, no? Ang tanan siguro nga kanta nga pati sa mga worship na bataan man na siguro, no? Do ka sadya especially ko ng tanan nagakanta kung pamatian mo magugyonan, no? Do ka sadya nga do happy ang tanan sa pagkanta, no? Tapos ang servisyon tayo sa langit ka Diyos, no? Sa langit Ginoo wala na sa iban. So sa mo na nakabutang, sa mo na nga tion ang Ginoo happy man na, no? Hindi lang takabalo pero hindi sa kita, pero di pintay balanta nga Ginoo kapila na. So man na control ng ma-share ko mo ng good morning sa tanan. Madamo gid nga salamat sir sa isa naman ka manami nga share sir, no? So sino pa gustong mag-share, open lang ang control. Bago mo gani may nagasi mo control, may nagaman sa tanan nga mga nagapamati, naga-monitor sa sining frequency, kaga pamati man via YouTube. Good morning gid sa inyo tanan, kaga Ginoo magapakamayo gid sa atong tanan. So sa diri nga talakayan nga ginkuha sa Book of Psalms chapter
26 verse 2. So ini nga chapter gani mga ano ini balatyagon ini ni King David kung paano siya magdayaw sa Ginoo, paano siya magpasalamat sa Ginoo bangod sa pagpakamaayos ang Diyos sa kabuhi. So amo na diri nga encourage niya gid ang mga katawhan, especially yung mga tumuluo nga magpasalamat, magdayaw, magkanta sa Dios kag isugid adlaw-adlaw kung paano kita ginluwas ang Dios. Kaya diri gani sa verse 3, ibantala gid sa mga tao, sa mga nasyon ang kagamahanan sa Dios kag ang makatilingala nga mga binuhatan sang Dios. So isugid naton gali sa mga katawhan. So kita gali nga mga niluwas ta sang Dios, may mga katungdanan gali kita. May mga duties, responsibilities towards the people, especially sa mga wala pa nakakilala sa Dios, sa aton mismo pamilya, sa aton mga abyan, even sa mga neighbors naton. May mga katungdanan gali kita, may mga obligasyon kita nga i-share manggali ang gospel, ang maayong balita na hanungod kay Kristo. Kay kita yang mga niluwas, may mga obligasyon kita. So ayhan, hindi ikaw masubuan nga bilog mga pamilya. Halimbawa, ikaw nakabaton ka na sa kaluwasan, nakilala mo na si Jesus, kag nawalaan mo ang bilog mga pamilya nga wala pa personal nga relasyon sa Ginoo. So hindi ayhan masubuan ang imo kalag sina nga ikaw lang ang naluwas samantala ang imo bilog nga pamilya wala. So i-look back na to ayhan sa sitwasyon ni Noah sa una. Kung ikaw abi dito ato sa arka, kay ikaw nagtuo sa ginwali ni Noah, kag ang imo pamilya wala mo man gitinguhaan nga magtuo man sa ginhambal ni Noah. Kag nag-abot ang time nga paghukom, ikaw ato sa sulod sang arka, ag ang bilog mga pamilya, mga abyan ato to ayan. Ano ayan ang balatyagon sang isa ka tawo nga naluwas samantala ang bilog niya nga pamilya wala. So amo man ini kung maabot ng paghukom sang Dios, kita naluwas na kag wala naton na perform ang aton nga mga katungdanan nga tani sugidan taman ang aton pamilya, ang aton mga abyan, ang aton nga mga neighbor, nga ang kaluwasan gali dira kay Kristo. Hindi gali sa relihiyon, hindi sa maayong buhat. May mga kuan gali ta, may mga salabton magali kita sa Dios kung hindi naton masugid ang maayong balita. Kung hindi naton paambit sa iban kung paano kita ginluwas sa Dios. Amo ni siya nga ginsugo gid ini. O bisan di sa New Testament, gid ano gid diri ni Jesus nga iwali gid ang maayong balita, iwali gid ang kaluwasan sa bilog nga kalibutan sa mga katawhan agud makaangkon man sila sa kaluwasan. Kaysa tagsa kakalag malahalon ina sa mga mata sa Dios. May isa lang kakalag na naluwas, million of angels nagahinugyaw ina sa kalangitan. Amo ina ka-importante sa isa kakalag para sa Ginoo. O kabay pa nga kita mag-performan sa aton nga mga responsibility as a Christian nga i-share nato niya ang maayong balita, nga akabudlay mag-share sa maayong balita, no? Kung mga wala pulos, mga labay-labay, mga nonsense nga mga istorya, especially balang pag pantay sa kabuhi sa iban, nga daw grabe magpalapnag sang ina nga istorya, no? Nga daw kahapos lang nga inabalang chismis nga mga istorya, nga kahapos magadi magpalapta. Pero nga about sa pulong sa Ginoo nga kabudlay mo na pinakamasubo nga matuoran. Kung about sa pulong sa Dios nga kabudlay i-share, kabudlay iwali ang pulong sa Ginoo.
gakahuya ikaw kay basi iya ko taon kay iya mo katon kanila or basi mainsulto ka. Most likely amo ini mga advance nga paminsaron sa mga Kristohanon, pero dapat hindi amo sina ang mangibabaw. So kung ikaw na insulto, ikaw naging labutaw kanila, so be it. Ang importante, nag-perform ikaw as a Christian. Ano ba lang obligasyon nimo sa imo isigatawo, sa imo pamilya? So dapat i-share naton ang mahayong balita nga si Kristo lang gali ang makapatawad sa aton sala kag makahatag sa kaluwasan. Kung nagatuo kita kay Jesus, kag hinulsulan ta ang aton mga sala, ginbayaan ta ang aton mga sala sa sina nga paagi, makaangkon kita sa personal nga relasyon sa Dios. Kay kung ginbaton mo si Jesus, may kinamatarong ka na nga mangin anak sa Dios. Kay si Kristo nagambal kung diin ako, dito man kamo. So kabay pang hindi pa uli ang tanan, kita nga mga Kristohanon, i-share man naton ay ining kaluwasan nga gin offer sa Ginoo sa aton libre ini nga kaluwasan. Kita nga mga niluwas, may mga obligasyon kita nga pahibaloon man sila kung paano kita ginluwas ang Dios, ano bala kagamahanan gali ang Dios. So kabay pang hindi kita mahuya para hindi pa ulihi ang tanan. Kamu nga man nga nakabati sa pulo sa Ginoo, kabay hindi nyo patigahon ang iyong tagipusoon. Kung sini nga tiyon nakabati ikaw about sa kaluwasan, kag nagpabungol-bungol ikaw sa gihapon, utod kagabyan, buksing imo kaisipan kag tagipusoon, kag pasudla si Kristo, agod makaangkon ka man sa kaluwasan. Kayo hindi kita nagakapot sa atong kabuhi, hindi kita magkumpiyansa nga subong healthy kita, kag hindi pa kita mapatay boss. Hindi kita ang nagakapot sa atong kabuhi. Anytime, pwede inibawion sa Ginoo. Madamo sa pamahagi nga, pwede niya bawion ang atong kabuhi. So, mo na gani nga, we must be ready sa tanan nga tion. Kay basi ang paghukom, kag ang Diyos magabalik na, so dapat ready ka naman. So, mula na ma-share ko control, sining nga aga, dalayo ang Ginoo, kabay nga, pakamayuhon kita sa Diyos. Good morning. Madamo gid nga salamat ko mao gani no sa isa naman ka manami nga sharing no. So sino pang gustong mag-share, open lang control. Roll mayong aga. Pagumigod Charlie Bravo. Amat naman sini nga isa man ni kamatahong nga aga nga dapat naton pasalamatan sa Ginoo nga may kalipay kag dako nga pagdayaw sa iya sa nga aga. Namigit sa aton nga pastisyon mayong agas tanan. So tanan kanya nagapalamati man kag naga-silent monitor man da mayong aga gisipan. So sa manika simple nga talakayan sini nga aga. So silang dire siya amba sa Ginoo pakamayo ng iyang ngalan, ipakita ang iyang kaluwasan at adlaw. So nabala natin nga narimay kita sini nga verse nga bilang mga kanakan sa Diyos nga may Diyos kitya nga naghimo sining kalibutan, may Diyos kitya nga nagtuga sa aton labi na gatong kabuhi gintuga ginhimo kita sa Ginoo espesyal sa tubangan niya. So diri na pa matudaan ni David nga ang Diyos kitya way kapabaya siya. So, lang taon-tang iya sitwasyon David, ara tawag ng mga kagamo siya kagamo siya nga kabuhi, no? Halos patyon man siya. Oh. So, ginakuha na Ginoo, ang tanang gitog gaya sa Ginoo, nga may ara kaya may Diyos kaya nga buhi, nga nag-apin sa iya. So, diragin ko ni David nga dapat kita mapisalamaton. Ginakuan dagit sa vlog to ginapa ang aton bala panguna-una nga may nga ara gid sa exist ning kalibutan no. Mo na kita nga ari na kita subong sa kinapsan nga panagon. So mo na aton kan dapat kita mag talupangod nga may Dios gid nga ginaalaga naton, ginasimba naton, ginadayaw naton. Siya na amo na ang Dios kasanguna subong amo siya man nagyapon ng Dios. Yung bilang kita mga tumulo, may ara kita yung apart. No, ang masing hindi nga adlaw-adlaw, mag-ano kita, no? Bas Ginoo.
Kuwagin naton ang tawag nga kaluwasan sa iban. No, ipa-share naton ang kaluwasan. Kaya mula ni ang mando sa Ginoo nga bilang kita naulihi nga mga henerasyon. Amo ni nga may obligasyon gali kita sa aton tagsa ka mga pilo, brother pilo. Ano dablatanan nga at nga abyan naton. So may obligasyon gali kita, may katungdanan kita. No, amo ni ang mando sa Ginoo nga sa makita sa Mateo 28, no, nga silang dila siya, lakat ka mo, kag-iguwali, ng may balita, sa bukos ng kapungsuran. So, amo diri adlaw mag-ano kita, magahimo kita sa tawag nga kaluwasan sa tao, sa kaluwasan sa mga tao, no? Kaya amo ning aton obligasyon, bilang kita nga nagbaton sa Ginoo nga kabalo sa ining nga kamaturan, so dapat kita i-share man naton sa iban. So amo ning gusto sa Ginoo nga may ipasog-isogin naton nga may Dios gid nga naga-kontrol sa tanan, no? Ang aton pabakoton naton tagsa ka pagtuo matuhan ta nga si Kristo magakarigit. Kasi Kristo napatay na banaw kag magakarigit sa madali, no? Amo ning aton nga gina aton ang paglaom naton nga buhi nga paglaom. Amo na ginahimo naton adlaw naghimo kita sa ining bulaton tungod nga mayara kita relasyon sa Ginoo nga maayo, no? Nga hapit nga relasyon kay ginatuman ta iya nga mga mando, iya nga sugo nga magbantala sa kaluwasan sa iban, no? Amo ni bisig ko kontos ni aga dala madamo salamat sa iyo ang Ginoo kay mapakamayotan sa aton. God bless you mo control. Madamo nga salamat amigo Charlie Bravo, no? Sa isa naman ka manami nga share, no? So, sino pa ang gustong mag-share? Open lang ang control. Sa naga-silent monitor or naga-monitor, pwede man ka mo maka-sharing, no? Open lang ang control. So, wala na siguro, no? Mag-kuha naman kita sa aton nga pre-request kung wala na mag-share. Magakuha kita sa ato na pre-request, no? Sino gusto mag pre-request? Open lang ang control. Break control. Go Bugnay. Pre-request ko lang control kabay ang Ginoo magapadayon sa paghimuno sa amon kinanglanon financial kag material kag spiritual. Wala na control. Sino pang pre-request? Open lang control. Dala ko sa pangamuyo control lang aton nga station nga sige apor magapadayon kag aton mga likoton magapadayon, no? Samtang kita nagauswag sige apor ipangamuyo pagit nga madamo pagit sa mga katawhan nga mga pamati sa aton. So iatag ta ang sa Ginoo ang pagdayaw kag salamat siya nga sige po nagagiya siya sa aton. So labi na gid ang aton nga mga kabuhi pamuyo naton nga adlaw nga kabay ikuan ang itagapon sa Ginoo nang diyahan itagapon sa Ginoo nga himo kita sang kayuhan kag labi na gid ang aton may panglawas aton gid nga Panginoon sa Ginoo nga iya gid sa tipig siya pun sa aton. Kaya di naman naton nga ang kalibutan di na ganiya mapusdan niya kasi damo isang mga kahalit pala sa tao. So ipangamuyo na sa Ginoo nga kita proteksyonan kita sa Ginoo pagpakamayong kita sa Ginoo, no? Bagi sa aton nga mga pinapangamuyo at adlaw. Sino pa ang gustong mag pre-request? Open lang control. So, hindi lang mag-control. So, hindi lang kayo na kita sa Ginoo kung kuhan kita buligan. So, mayara yung mga butang dapat sa aton pasalamatan sa Ginoo. Kaya tiyan mo nga aton topic, pagpasalamat, pagdayaw, kagpag sa no? Dapat na pasalamatan sa Ginoo. Sige. So, wala na siguro, no?
ma-close kita ukod ang aton prayer request, no? So hindi pa ko mag pray, pasahon taliwat ang aton niya verse, no? Makita siya sa Psalm 96 verse 2 nga nagasiling mag-amba kamo sa Dios kag dayawon nyo siya kag isugid nyo ang mayong balita nga luwas na kita niya, nga ginaluwas ta niya. So mag-pray ko, no? Prita sa ato na prayer request. Amay nga langit noon, Diyos labing balaan, Lord. Ari naman kami, Lord, sa pagpalapit sa imo, Lord, sa amon nga mga ginapangapay, Lord, kag ang Lord, sa kay Bugnay, Lord, prayer request niya, tagaima siya, Lord, sa iyang mga kinanglalon matagadaw, Lord, kag ikaw ang mahimuno sa iyang mga kinanglanon matag-adlaw, Lord, mga financial. So Lord, pangkamayuhaman, Lord, ang mga Lord, ang mga ni Bugnay, Lord, ang mga trabaho niya, Lord, pangkamayuhaman, Lord, kag kay Charlie Bravo, Lord, kabay pa nga magtagaan man sining kabakod ini nga Lord, mga morning prayer, Lord, sa sining Lord, pa kabay pa nga damo pa, Lord, ang makabati sa imong mga pulong, Lord, kag ipaabot man namon sa imo, Lord, ang amon pagpasalamat, Lord, sa pagpadayon ini nga hilikoton matadlaw, Lord. Lord, pangamuyo ko sa imo, Lord, na tagaan man kami isang kabakod sa amon nga lawas, Lord, matag-adlaw, Lord. Ikaw, Lord, ang magagiya sa amon matag-adlaw, Lord. Lord, ginabalik kong tanan nga pagdayaw sa imo, Lord, sa ngalan Jesus Christ. Amen. Amay nga langit noon, Diyos labing balaan, Lord, magatakop na kami, Lord, sa sining morning prayer, Lord. Kabay pa, Lord, nga ining morning prayer, Lord, magapadayon, Lord. Madamong salamat, Lord, sa mga pulong, Lord, nga nabaso alam mo, Lord, kabay pa nga magatindernes amon niya tagpusoon kag pangunahuna, Lord. Lord, ginapalikuntan na nga pagdayalo sa imo, Lord, sa ngalan Jesus Christ. Amen. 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 So madamo nga salamat sa nag-participate, no? Good morning sa inyo tanan.